Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta nga aton nga mga kaaksyon nga naga-monitor na sa siniya nga inoras or humalin pa kayo na sang kagahon no? Laminigit sa mga avid listener dira sang Aksyon Radio. So mayong hapon dira sa inyo kag sa siniyang nga adlaw. Temporaryo ninyo anay nga mangin kaupod ini si Indayan. Talos man sa aton nga regular kag birthday girl. Si Tita Wilma Sugaton. Gets nyo na kung nga awala siya. Diba? Kay ano man i-secret kung iya nga ikapila ka tuig nga kaadlawan. Pero mas manami manini siguro nga ilawag ko kay diba? Proud na proud gini iya na ang amon Tita Wilma Sugaton. Ika 60th birthday ni Tita Weng. That's why nga titagaan taman ligwaan, na? Sige. Ano wala ang aton yung mga istoryahan sa sining nga hapon? Gamay lang ang mga tupiko diba? Kay para hindi kita ma-absent. Ma-absent do sa klase lang, uy. Para hindi kita ma-late bala sa mga update man subong sa mga nagakahitabo subong iya nga mga inadlaw, no? Para mangin aware man kita. Kagamay lang naton nga monitoring subong iya sang lakat sang panahon, no? Kay dumay ara kita sa ginabantayan or ang pag-asa may ara sa ginabantayan sa karon nga isa iya ka tropical storm ining Siniato ang iya nga international name, pero tikong halimbawa magsulod ina diri sa aton sa Pilipinas sa Philippine Area of Responsibility pagatawgon ini siya nga Odette. Kasosyal sa nga name. Well, anyway, amo na ang pilaman sa mga nakuha naton nga information from the Pag-asa. So maghalong-halong kita kay ti subong gid ng una nga adlaw sa bulan sang Disyembre, no? Meaning December 1, 2021. So si Indayan, advance na nagamal sa inyo. Ulat lang ko di well, char. Ate ang importante mayo lang lawas no? Importante mayo lang lawas naton kag ti malayo kita sa sining COVID-19 bala nga balatian. Dako na nga sa aton nga gift sa aton, no? Nga maayong lawas ang bilog nga pamilya kay para iya nga maka-continue kita kun ano man ang aton nga mga ginaobra. Sige, sa mga ka-action naton nga naga-monitor man via Facebook Live, mayong hapon dira sa inyo, mayong adlaw sa iba naton nga mga ka-action nga naga-monitor from from outside the Philippines, diba? And sa mga ka-action man naton nga naga-monitor sa ilayatag sa mga transistor radio, mayong hapon man dira sa inyo. Kag mayo lang nga pag-monitor, no? Medyo manubo. Medyo gamay ang aton iya nga oras. Sige. Anyway, sa aton nga mga ka-action, bantay-bantay kamo kay sa akon karon iya nga panumbalik, no? Akon man i-share sa inyo ang isa man dribla ka sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dala na iya ang aton man nga horoscope of the day, aton nga kapalaran for today. No, sa aton nga mga balita sa national, dumay mga nabasahan kita subong nga ti ang aton nga government, national government is grabe man ang preparasyon sa sining Omicron variant sang coronavirus, diba? Kinahanglan gid naton nga maghalong, diba? Kinahanglan gid naton nga maghalong kay nga basi balahaw, diba? Basi balahaw
wala man naton ginapangayo nga magsulod ina diri sa Pilipinas, pero dapat magpreparar. Ang siling pagani isang World Health Organization, hindi ka mo magtutok sa mga nasyon lang nga may ara na sang reported cases ng Omicron variant, kundi tutukan nyo man ang iban pa nga mga nasyon. Kay man, hindi mo masiguro, kay same man dribla sa Philippines, nga hindi man bastante ang aton iya nga mekanismo or ang aton iya nga ikasarang para to detect, no? Madasig ma-detect ang inang panibag-o nga variant. So, sige, importante halom lang kita. Okay, sa aton nga mga ka-action, standby sa ako nga pagpanumbalik, kay akon nga i-share sa inyo ang aton man nga isa iya kasulat nga ginpadala man diri sa kay Tita Wilma. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamog gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Tuni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Tuni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Tuni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Tuni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely. You know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to, sis, sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod #1. Desisyon 2022 sa Aksyon
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Wala kayo ginagamat-amat kumansa ka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pag-saka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021 sang formal ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sang tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang TikTok yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo. Yun yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang programa, This is My Life. Sa gihapan ninyo kaupod ini si Indayan. And this time, dali kita sa pagbasa sa sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton iya nga letter sender sa subong nga hapon, isa ka babayi. Ini nagpatawag lamang sa kay Zanya. Ang sulat ni Zanya nagasiling, Dear Tita Wilma,
Mayong hapon sa imo kag sa tanan nga naga-monitor sa imo programa ang This Is My Life. Tita We, gusto ko man nga i-share ang ako na problema sa karon. Ini nahanungod sa akon nga ka-live-in. Tungod abi tita nga kung maistoryahan namon ang angot sa kasal sa masami hindi pwede ang sabat sang akon nga bana or sang akon nga ka-live-in. Duwa ka tuig na kami nga nagaupdanay sa balay sang ako na mangin umagad. Apang tubtob nga hindi kami kasal, wala ako sa nga may mauyatan nga makabig legal para sa bata namon. Ini tungod tita, hindi luyag sang ginikanan sang akon nga ka-live-in nga makasal kami bangod nga naka-petition pa siya. Apat ka bulan na ang bata nga akon ginadala sa karon. Kagusto ko tani nga gamiton sang amon mangin anak. Ang ngalan sang akon syempre ka-live-in sa karon kag di kun makasal mangin mister ko na. Aboy pwede nga may asawa siya. Bangod single. Single ang nakabutang sa papeles niya. Na hibaluan ko man ini tita. Apang subong malapit na ako nga magbunag sang amon nga baby. Napensar ko nga do tama kagamo sang ako na ginsudlan nga sitwasyon. Kinahanglan ko nga maghulat apang tubtubsan o. Ang akon ginapamensar sa karon tita We, kung bala husto ining dalagan sang akon nga kabuhi. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:22 na kita. And yes, amo yadto ang sulat sang aton iya nga letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Zania. Sa pagbasa ko dili sa ulihiho, na-mention gali niya kung nga gusto niya nga muna nang or gusto sa iya nga palamanhon nga ipamilya danay nga single siya kay sa plano man bala nga mag-abroad. Galing kay ti manog tawag ni manog
tawag na manog bata na ang ining aton iya nga letter sender. 4 months. Siyam ka bulan. Ati may 5 pa ka bulan. Ang hulaton. Ati gusto man ni Zanya nga kung pwede. Magpakasal na sila. Galing kay ti tungod gani sa sitwasyon nga nakapetisyon ang iya nga or palamanhon. Ati may plano nga mag-abroad. Basi bala mabutang sa alang-alang. Well, anyway, inakaroon ako man i-share sa inyo kung ano ang mga bahatag man nga reaksyon ni Tita We sa aton iya nga letter sender sa subong hapon. Pero antes man, diri kita anay sa aton iya nga mga kaaksyon na nagpadala man sang ila nga mga mensahe sa subong nga hapon. Sige, ma-take time gid ko sa pagbasa diri. I-on air taning inyo yang mga pagpanamyaw kay Tita We. Diba? Mga abyan ni Tita Wilma nagpadala diri sa ila yang nga messages. Si Mama Carmencita oy, hamaya. Shout out lang kuno sa iya dearest friend nga si Tita We, na? Happiest birthday. Love you, Wilms. Kita na tao ganay, ate. Ako, alangan mo amo. Alangan ako, amo mo ko na kay Tita Wilma, diba? Sige, mother na din namon. Mother Wilma. Si Josie Ardolim nagpadala man sa niya pagpanamyaw sa kay Tita Wilma and also sa kay Burley Tipawan Heronka. Sige, thank you so much, kid. Sa kay Ma'am Jean Oy Cesar, happy birthday ko no kay Tita Wilma. Sige, salamat gid. Inatanan na babasahan gid na ni Tita We. Ay i-check ka lang ni karon. Kung sino din nagpadala sa iya. Na-touch gito sa nga daan kay Gina. Sige. So this time, diri kita anay no sa pagbasa sa nga ginpadala yang advice ni Tita We sa aton nga letter sender sa subong iya nga hapon. Sa kay Zanya. Mayong hapon sa imo Zanya, kag salamat sa pagpadala mo diri, pag-share nimo sa imo iya nga sulat diri sa This Is My Life. Ang masiling ko lang, mas maayong pamangkuton mo ang imo iya nga palamanhon kung ano gid ang gusto niya nga matabo sa inyo nga pangabuhi. Mas maayong kung praktikal ang inyo iya nga pagaistoryahan. Ay, labi na gid syempre pinansyal. Ti kun lang tawo naton dako gid man nga bulig kun halimbawa ang imo iya nga palamanhon sa abroad na balang may ma-expect ikaw nga hindi ka mo iya mawadaan, diba? Pwede man nga kaayon ninyo ang inyo yung mga papeles dira kag magpangayo ikaw sang legal advice para nga mahimuan sang pamaagi ang angot sa inyo yang mangin or mabunag bala ninyo yang bata. 5 months pa man lawig-lawig pa man, pero try to seek legal advice, diba? Kaya for sure maidiyahan gid ina. Anhon mo kay kung kaisa may mga may mga sitwasyon nga hindi mapaiway, that is why nga kinahanglan mo man insyende. Well, anyway, sa liwat Zanya, thank you so much gid sa imo diri agin padala nga sulat sa kay Tita Wilma and kabay nga makahatag ini sang pag man sa imo maatagan ka man sa imo yang problema sa karon. Kay tanan man nga mga tanan man nga mga babayi, di ba? Di man gusto nga mababata lang sila tapos wala or hindi madala ang ngalan or apelyido sa nga ila yang palamanhon, di ba? Action El Rey, tsakto man same action El Mar.
Sakto sa, di ba? Kaya kinahanglan may kilalahon nga amay, kag syempre ginadala niya ang apelyido sa iya nga amay. Sige, alas 2:28 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-action. Kaya sa akon man nga panumbalik, ako naman yung i-share sa inyo ang aton nga horoscope of the day. Ang first part sang aton iya nga horoscope. Ang aton anay, produkto sang Dr. Alfred. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Pagdayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Pagdayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Pagdayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe.
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya tumagkami apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya tumagkami apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulan nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakaming amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kag pabalik diri sa aton programa This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupo dinhi si Inday Ann. Mayong hapon sa kay Milko Belgo. Good afternoon. Monitor lang kami diri sa Mag Isabela. Shout out nga na kuno si ang family Vargas and Bello dira sa May Isabela. Salamat gid. Si Ma'am Annalyn Abanto Balanggoy, mayong hapon man naga-monitor sila from Barangay Carolan, Cabancalan City. And happy birthday kuno kay Tita Wilma. Kag sa kay Ma'am Homa Lumena. Sige, standby sa aton nga mga ka-action kay diri kita sa first part sang aton iya nga horoscope. Sa subong man nga adlaw sa Miyerkules, Desyembre 1, 2021. Ang unahon naton para iya sa mga Sagittarius, no? Nobyembre 23 tubtub Desyembre 21. Sagittarius, mangin tampad ka, no? Ipakita mo kung ano ang matuod nga ikaw. No? Kaya muna ang magahilway sa imo. Ay dito, kung magnatago-tago ka dira, ay, mo pa nang nagapalibog sang ulo nimo. Nagapalibog sang imo yang pensar. Siyempre sa mga Sagittarius, hindi makabulig ang sobra dira nga pressure sa imo yang kaugalingon. Hatagan sang kahigayunan para yang makapahuway. No, kay tiko makapahuway kita, ma-relax aton nga lawas. Na, mabalik naton nga enerhiya, pagbalik naton sa obra, goods ka na dayon. Sige sa mga Sagittarius, lucky numbers 45, 36, 22, 15, and 55. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtub Enero 19, tingwaan nga makakuha ka sa nga inabalang may mapuslan ka nga mga ideya, impormasyon sa kada adlaw. Tungod Capricorn, ina ang imo magaserbe yang nga hagdanan. Kung may hagdanan pa saka sa inyo balay, hagdanan pa kadto saka di sa Action Radio. May hagdanan man para yang nga mag-angat ka sa imo pangabuhi. Na, sa mga Capricorn, lucky numbers 16, 26, 58, 47, and 35. Mustard yellow is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius. Sa mga Aquarius, Enero 20, tubtub Febrero 18, ma-experiensyahan mo subong Aquarius. Ang mga tao balang inang negative, no? Negative ang nakitaan sa imo. Dra nimo iya ma-realize nga hindi manami ang feeling kung ikaw na mismo, no, ang mabutang man sa kaangay sina nga sitwasyon. So kung samtang temprano pa lang,
Tinghuhain nga kung pwede ka makalikaw, likawin na lang ang mga kaangay sina nga mga tawo. Kaya sa imo man mismo kaugalingon, kung inablang na sila nga kung hindi mo gusto nga himuon ina sa imo, ikaw hindi ka man maghimo sina sa iban. Diba? Sige, sa mga Aquarius. Lucky numbers sa 12, 28, 47, 52, and 36. Scarlet red is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 tugtog Marso 20, umpisahan ang imo project subong bangod. Ara ang kooperasyon sang tanan. Pero halong-halong lang ha, halungan kung may ATM card ikaw dira. No, halungan kay basi bala sa pabaya nga mo da, no, sa pabaya mo. Halay ka lang gasto. Wala na bilin. Sige, sa mga Pisces lucky numbers 26, 16, 55, 42, and 36. Vanilla brown is your lucky color. Para naman sa mga Aries, sa Marso 21 tubtob Abril 19, ang imo yang nga pagtinguha, no, kung ano man ang ginahimo nimo sa karon, ginausoy mo na Aries ang dalan para iya sa imo nga kaayuhan. So damo man ang magapalapit sa imo yung mga abyan, pero magalong-halong lang na sabi na gid may aradan ka isa nga gapalapit lang sa imo kon may kinahanglan, pero kon wala gani puyo ka na sa ila. Sa mga Aries lucky numbers at 21, 16, 47, 52, and 38. Vanilla brown is your lucky color. Para sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20. Love your enemies. Na palanggaa ang imo nga kaaway. Kay nga dra mo makita kung ano ikaw or ano ang imo ya matuod nga pagkatawo. Sa mga Taurus, may nadula kadra nga mga gamit. Pangitaa danay antes ka mga basol sa iban. Bawag kwa mo gito no. Kwa mo gito akon nga ballpen. Hi Action Dale char. Basta ballpen nga nagakadumduman ko sa Action Dale. Joke lang Action Dale Well anyway, sa mga Taurus, lucky numbers 21, 15, 36, 56, and 45. Hot pink is your lucky color. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:47 na kita. Amo yato ang first part sang aton iya nga horoscope. No, by the way, mayong hapon regular sa mga barangay Gimbalaon sa syudad ya sang Silay. Sa ilan ni Choi Hildo kag kay Choi Biong, no, kag kay Ta Shirley na naga-monitor ni sila dira sa may Gimbalaon. Anyway, standby sa aton yung mga ka-action kay sa akon nga pagpanumbalik, akon man pagabasahon ang nabilin pa naton nga mga horoscope. Radio. Nagsugod ako bilang news writers and DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account Kuning.
Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account me. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo man to? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kawalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang
ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tiyon nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tiyon sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan!
This time, diri kita sa aton nga 3 o'clock at prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, pabalik diri sa aton programa. This is my life. Medyo lapaw-lapaw ko sa oras, pero dasigon ko ang reaksyon, Nelmar. Sige, para sa aton yung nabilin pa, yung mga horoscope. Sa mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21, pamensara sa maayo Gemini ang importansya sa imo'y pagkatawo. Hindi pagpakahuyan ang kaugalingon. Sa mga Gemini, lucky numbers 36, 42, 25, 57, and 12. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, mapakita mo sa karon ang imo ay kasaran. Madamo man sa magadayaw sa imo, pero kadungan sa mga nagadayaw, may ara gidaya sang kahisa. Pabay ilang, hindi pagsapa ka pero maghalong. Okay? Sige sa mga Cancer, lucky numbers 47, 22, 37, 52, and 16. Tangerine is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Oy Leo, makuha mo sa bungang imo handom nga gadget. Sana all my gadget. Pero sa mga Leo, dira kung may ara ka sa negosyo, hindi pagitugyan sa iban. Mas maayo nga ikaw ang magpangamot kay may tendency ina nga hindi mo na mabalaan kung ano balang flow no sa imo yang negosyo, may tendency pa nga malugi ikaw. Sa mga Leo, lucky number 16, 38, 21, 55, and 25. Lilac violet is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, hindi pagkamalauta or nablang pakanubuon, pakalamauton man. Hindi pagpagkanubuon ang imo iya nga isig katawo. Na kung hindi mo man gusto nga himuon ina sa imo. Kay base sa ulihi, may makita mo gid ang imo yang tawag na gani. Maka ano man blas imo, makaasupalpal man sa imo. So dapat manghalong-halong ikaw. Sa mga Virgo, lucky numbers 48, 22, 15, 32, and 15. Magenta red is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, makilala ang tawo nga magatakos sang imo ya ikasaram. Magapabilin ikaw o ipabilin nga mangin humble. Kag himuon lamang ang maayo. Sa mga Libra dira, lucky numbers 18, 37,
18, 32, 27, 45, and 56. Cobalt blue is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, likawan nga ma-involve ikaw sa tawo nga mahilig iya magpangguba. Magpalayo ka sa iya para iya nga hindi masudlan gid yan. Hindi maintrahan sa mga negative vibes sa imong adlaw. Sa mga Scorpio lucky numbers 22, 59, 32, 47, and 55. Mocha brown is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 3:05 na kita. Yes, I can say goodbye but it's time for me to say bye-bye. No, sa aton yung mga ka-action. Salamat gid sa pag-upod sa akon sa Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life. Pero sa aton anay nga Bible verse of the day, gikan sa Proverbs chapter 31 verse 30. Charm is deceptive and beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. Salamat gid sa aton nga mga ka-action, kag sang alan man sang regular nga anchor woman Tita Wilma Sugaton. Ini naman ang inyo alagad, ini si Indayan. Mga ka-aksyon, salin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,